Sa Good Vibes, semi-replika sang Lady of Lourdes nga grotto sa France ang sarang na mabisita sa siyudad sa Talisay sa Negros Occidental. May report si Romeo Subaldo. Ini ang Lady of Lourdes nga grotto sa likod lang sa St. James the Greater Replica Church sa Hacienda Manaul sa Barangay Matabang sa Talisay City. Ini ay daw halos parehos gid sa grotto sa Lady of Lourdes sa France kung sa diin may apparition si Mother Mary. Ginpatukod ini sa pamilya Montinola, ang pamilya nga nagpatukod man sa simbahan. Do kasubong sa kuweba ang itsura sang site, ginporma nga daw bato nga mayara sang lamesa sa idalom nga pwede mamisahan. May Lady of Lourdes nga mayara man sa bubon nga tubig halin sa tuburan. Sunod kay Father Dante Barcelona, ang church administrator, chapel sa ibabaw sang kuweba na lang ang kulang, replika na gid ini sang aktual nga grotto. Kasi sa original one, of course, no, you can see almost exact, no? Sa original with the apparition of the Blessed Virgin Mary, no? That I am the Immaculate Conception to Saint Bernadette Soberus, no? Isang santo rin na nagpakita ang birhen sa kanya. Tapos what makes it a replica because of its tingnan natin yung design ng ating grotto, no? Ginpatukod ini sa mismo nga site nga mayara sang tuburan parehos man sa original site nga may spring water. Diri gani nagakuha si Father Dante sang tubig para sa iya nga holy water. Ang tuburan ang nagserbi sadto nga source sang tubig sa kampo sa mawadan sang tubig sa sulod sang pila ka bulan. Kasi meron tayong deep well, no, na natural deep well, just like the original one. Sa original meron ding deep well sa original one. Sa ngayon, ang mga tao nga ay doon kumukuha ng tubig because those are miracles for them, no. If they have water, they will be healed, no, from drinking water. And this water we have here also a drinking water, no. Ginamat-amat na inibisita sa mga pilgrims. Ang mabatian mo sa lugar, hunilangid sa mga pispis kag dapya sang hangin. May banyo man sa likod. Ang likod sini, may suba kag mayara sa mga puno sang anahaw. Sa tubang, may mga puno sang mahogani. Kung Sabado kag Domingo, ginadagsa ini sa mga bisita. Halin sa simbahan, nagadiretso ini sila diri para magpangamuyo kag mag-deflect. No, marami na tayo. Ang daan ay simentado halfway. So, anytime you can come here. Walang restrictions dito basta as long as magkadto ka mo diri, spend your time in prayers, not only taking photographs, no, Instagrammable kasi itong lugar, but above all is let us make this place a holy ground, a holy place, and of course, a place for prayers, an encounter with the Lord. Bukas na ini sa publiko kag ginakadtuan na gani sa mga balikbayan. Sa katupad sini, ginahingagaw ang Stations of the Cross nga ang size sa mga statwa pareho sang size sa aktual nga tawo. Ginalauman nga mahuman ini antes ang Semana Santa. Plano pagid sa pamilya Montinola nga magbutang diri sang Holy Rosary Garden. Kada first Saturday of the month, may ginahiwat na sa karon nga misa diri mismo sa grotto para sa may mga ginabatsag nga balatian.